Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Afternoon edition. Action Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Isibo na orasan sa inyong mga rilo. Action Radio Philippines Standard Time impunto. Pangotla 5 sa liwat bayong hapon. Kamusta naman mga palangga nato si Batag Parabati? Ang aton nga maka-aksyon sa probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suki nga tagparamatiman sa tabok sang kadagatan, Isla sa Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto balabutan sa aton siri nga broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Petsa 13 kita subong. Oy, 42 dias na lang ang nabilin. Pasko na. 49 dias pa ang nabilin. Magabulag kita sa tuig 2021. Ato nabiabihon ang tuig 2022. Puwerte ang pagginutok subong sa Comelec Intramuros. Matapos nga bawi ni or matapos nga ginwithdraw ni Bongo ang iya pagpapili sa pagka-vice presidente, kagliwat siya nga nagfile sa pagpadaragan bilang presidente na. Uy, puwerte. Grabe nga mga twist subong sa balita, no? Kung eleksyon ng paghahambalan, daw mahuya man taba. Si Bongo nga nagpapili vice presidente sa PDP laban, naglagan presidente. Puwerte nga balita, no? Ginopdan gisa ni Presidente Duterte sa Comelec Intramuros. Ang Comelec Intramuros subong gabaha midyaw. Gabaha midya subong kang supporter ni Bongo. Nalipatan na ang social distancing. Ay kasadya, no? Karabla mga kamera sa mga upod naton sa hanap buhay sa RH-TV bla. Ay puwerte mo sa pagkadamo-damo itaw. Daw rally na yaw. Kasadya sang twist sang mga balita sa patag sa politika, no? Di si Bato de la Rosa nag-withdraw sang iyas ni pagka-presidente. Si Inday Sara Duterte nag-file sa iyang COC
nga baga padalagan Vice Presidente. Ay, puwerte nga mga balita. Amuning masadya. Ini dako na ni nga mga analysis paralysis ang ginahimo subong sang aton nga mga politiko nga gustong mag-upod sa nagkalalain nga mga partida, partida sa nagkalalain nga partido. Siling nila bakod nga enkwentro ni Bongbong Marcos sa pagka-presidente, Sara Duterte sa pagka-vice-presidente. Ay puwerte, no? Diyang pamangkot, magasani puwersa kag baga-alyansa ayhan, ang duwa ka partido, ni Bongbong Marcos, kag ni Inday Sara Duterte. Ay puwerte mga balita ni. Kaya Rio, si Bongo yan nag-withdraw sa iyang kandidatura sa pagka-vice-presidente, kag subong niya nagpadaraga na presidente, ti no less than si President Duterte. Amo ang nag-upod sa Comelec Intramuros sa liwat kapag file sang COC ni Bongo sa pagka-presidente na. Ay puwerte, no? Kaya matabos ni man ang amay masuporta sa kay Bongo. Sigurado ginaya. Tisino ang suportahon nga vice-presidente sang amay? Ti siyempre ang bata. Ti ano matabo? Kung magsanay puwersa ka mag-isa, si Bongbong Marcos kag si Inday Sara Duterte. Diba si maobligar nga bayaan sang kandidatura or supporter ni Inday Sara si Bongbong Marcos? Ano man? Daw makalilingin ulo, no? Oh, ang manok yan ni Presidente Digong ya si Bongo mong di sigurado ko suportahon niya ni Presidente Digong Duterte. Tigbata ya bilang vice-presidente na mababoy si Marcos ay nano nga sitwasyon ang laim bla iniyati analysis paralysis manimong ang laim bla kung madotlan bla si Marcos sa iya sining sa iya sining petisyon subong hindi siya dapat magdaragan presidente tungkol sa kaso nga ginatubang niya kag dali ma-disqualify siya ati dako nga tsansa saan ni puwersa gid si Bongo kag si Inday Sara. Yang iban guro kabalo naman ang si Bongo si Inday Sara daw wala sang may mayo nga pagtamdanay mo. Di bla? Kaya si Bongo ya medyo hindi nila mayo ang relasyon ni Inday Sara ya mo. Oh, ini mga kwan ini mga analysis paralysis. Ay kasadya, no? Puporti si Bongo. Si Bongo kung si Presidente Duterte nagkataklas-taklas sa sa barikada dio. Si Bongo guro, no? Bibi si Bongo ni subong ang ihom niya to galambot na sa Yasinilonggan. Puwerte nga mga developments ng balita kag kung politika ang pagambala, no? Lantawon tayo bla karon. Dugay-dugay, lantawon tayo ng sitwasyon. Maulaw-ulanon subong ang panahon diri sa Bacolod, do. I don't know sa ibang nga banwa ka syudad daga ulan sa inyo, ay. Diri sa Bacolod daga ulan. So diri nagtipon ng kalom mo. Ano mga bulo balita, kabantayan nyo dugay-dugay. Daloon sa aton sining nga mga patrol layon at reporters.
Ang ini nga palatuntunan action report afternoon edition Sabado nga presentation. Manging katimbang naton tag sa kahapon sa siri nga palatuntunan ang aton siri nga Patrol 2. Ato siri nga Coswen Patrol nagarambiyong na diri sa Metro Bacolod. Sakay si Action Dale Salazar. Back to back kay Action Papang Nixon Tahong. Purti ang dugok sang media kay Bunggo na kung sa mga batawan na putos kisa sa media ho. Ay purti no. Ari sa buong ang sentro sa balita kay Bunggo kay presidente yan nagupod siya sa pagpile man sa COC sa pagka-presidente mo. Ay purti no. Buinas man nga tao si Bunggo no. Galing kati ever since ang ara sa politikaya kadag sugod politikaya si Digong nga tiara na niya si Bunggo sa iyaya. Opdaman kita sa katon sini nga mga patrol unit reporter sa pagdulo naman sa pinakaulihi man nga mga balita. Mga balita nga mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri mapatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Manging kaupod mo naton sa aton sini nga pagpangalagad karon hapon. Ang aton nga mga technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pazon, back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin, dito naman sa Transmitter Control Tower, sa Barangay Talok, Siyudad Sangpago, builog naton ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda lang iyo silagad ang korman sa siringa palatuntunan, talos lang kita diri temporaryo. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Heonabea, ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa Rabilin, 49 minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Do fiesta subong ang Comelec Intramuros, no? Isa pa ka development kali si PNP Chief Retired Guillermo Eliasar matapos ka nag-retiro sa serbisyo. Uy, nagpadalagan man siya senador sa Lacson Soto Tandem. Dito siya nagsulod. No? Ang inbuslan-blan ni Carlos na si Eliasar pagretiro sa serbisyo, nagpal man si Osea, lagan man senador. Sa grupo yan ni Ping Lacson kag ni Senator Tito Soto. Puerti ni. Amo ning masadya nga kagbalantayan sa tanan. Daw ay ni Kwanaw, daw ay ni pinasantuan ng mga politiko subong sumper ko daw. Amo ning mga development to. Daw ay ni pinasantuan ng mga politiko subong dason si Manay, neguro ma-meeting nisla. Sigurado kuya, ma-meeting nisla. Sino suportahan taman? Sa pagka-presidente, si Bongbong Marcos. Sa pagka-vice-presidente, Sintay Sara Duterte. Ang iba ito, masiliman na India. Suportahan tayo si Kwan, si Bongo, ato presidente, ang vice-president, si Sara. Sadya ni daw. Ba't sa ko daw, bugin na matabo mo? Although nga tayo daw, wala pa ginawa confirmation nga si Sara ya maupod sa kandidatura ni Kwan sa partido ni Bong Marcos. Oh. Ano pag itayang garong balita rason nga nag-twist tabi no? Nga si Intay Sara antes nag-upod kay Bongbong Marcos. Dili siya nag-upod tabi kay Bongo. Ay, merti no? Don't tell me nga kung magkampanya si Bongo hindi ipagdalon sa pagka-vice presidente si Intay Sara. Hindi ko yung magpati Alala ba kanong dalaon na ni Bongo ang sa iya nga pagkampanya ang iban nga padalaga presidente hindi si Intay Sara kay posible naman na siling ko ang mga mayor subo ang mga gobernador ang mga congressman subong ni dason si Mana sinakuha ni meeting daw bisan labo mos bato ang supporter to ni Lini Robredo to iban to sigurado ko may makuan gid may matipyok sa piyak naman mo
ginahulat mo na si Sara man mo. Oh. Sa galing ati, busy presidente lang. Ay, puwerte nga sitwasyon, no? Oh, ito na. Naglakat na si Bungo. Puwerte daw presidente si Bungo ngayaw-kayaw sang kamot siya. Puwerte. Oh, puwerte yang kuom sa kamot siya. Bili ba? Puwerte nga twist ang mga balita sa politika, no? Puwerte ang security ni Bungo. Kaya tiyara si presidente. Daw kahapos lang. Sige. Ano mga balita nyo? Dugod-dugay bantayan sa ato sa mga patrol unit reporters. Bantayan na balita ni Action Artay Hupon sa New Government Center. Mga medical workers o gin-pull out gikan sa ginsira nga quarantine kag isolation facilities. Dako ang nabulig sa nagapadayon nga vaccination drive sang Bacolod. Oy, naglagaw ko bala kay nasa kwan sa SM. Purti kagutok sang parking space mo sang SM. But silingon damo tawo. Pagsulod ko damo gitud tawo. Damo na kabataan galagaw sa SM. Nabalablang mabatsagan mo na ang ambience. Nga daw amat-amat nagbalik ang negosyo sa syudad sang Bacolod. Amo na gani nga siling ko pangamuyuan tatanan next week kabay pa nga mag alert level 2 na lang ta. Kasubong alert level 4 pa ta. Kabay pa ka si Mana, mangin alert level 4 na kita. Level 2 para nga makagiho na masyado ang ato negosyo bisan amat-amat lang. Purten tao sa SM, kalibot-libo ko to kina. Lo pangapi gamay. Damo na tao. Kabataan to enjoy na subong. Bantayan man ang balita ni Aksyon na Albing Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Bagong bunang nga lapsag na sa puwan sa basurahan sa syudad sa Talisay. Sino man yung animal nga iloy ni man? Lapsag bata. Yaw gina pangwigit-wigit siya lang. Bawa dumatsagan ko do ido ang animalis puertes nga iloy ni. Kung may gusto ka pa minsaron, bata mo. Ibunag, bubili mo sa basurahan. Ay na, ano man. At ako biktima naman sa parte kapag umani mo. Kung hindi ka mo padako sa bata nyo, ibunag nyo sa gusto, kag ipa-adapt nyo, hindi ko pang bilin-bilin nyo, pang wigit-wigit nyo sa basurahan. Hindi ka mo na pagkalagon sa bata nyo. Ay, oo. Ang diferensya sa inyo, kaya kung mabigo ka mo sa pagigugma, ang pokman yung isang inyong kakig yang busong nyo. Ayo. Mga balita sa nasyonal, ti ang Comelec ginpanubuan ang honoraria sang mga poll workers sa 2022 eleksyon. Ay nga, mga LGU ginaingganyo nga makigangot sa regional offices agad masolusyonan ang kakulang sang sirens para sa COVID vaccination. Presyo sang gasolina ubo sa masunod nga simana. Presyo sang diesel wala sa pagbago. Nubo ka mo silintimos, magsaka ka mo piso, hindi ka tunto. Nubuan nyo tag 10 sentimos da. Dason nga simana, dason bulan, pasakaan yung 1.50. Kundi mga tunto. Tanaw panikilatan sila man. Ang inyo pagkonswilo sa tao yan, hindi mabatsagan niya ang tao yang sakripisyo. Pulo panubo ka mo sang petroleum products, pero sinintimos, magsinaka ka mo yan, tagpiso. Ay, ka mga animal. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:18 na. Antes sa mga report gika sa aton siring nga mga patrol unit reporters, check taray si Action Dela. Kamusta kung ano paglagaw la Action Dela? Karon nga pon sa maulo-ulanon nga panahon. Ba't ko nag hulaw-hulaw na ginaman ang ulam? Action Dale!
Mayong hapon, happy weekend. Yes, Action Eric, alright. Sana all. Sana all. Ang Comelec Bacolod, yung tawhay di Action Eric. Uy, may nagdinuso da? Wala Abi ko may nagdinuso, manda nga nag-file man sang nag-withdraw. Why, according kay Atty. Kanyas ng Comelec Bacolod. Ang development ng Action Eric, si President Duterte, mapapili sa Vice President. Kay Bongo? Sa Lunes, saka naman para sa substitution. Karabi na, ano nang pangabuhin sa pamulitika sa Pilipinas man? History, di ka daw. May kwento sa bata, ya? Amugan. Ay, kasadya ni Karon. Napalingin na. Napalingin ulo, ah. Daw, Duterte Carpio, kag Duterte makitan sa balota, ha? Ay na, ano nga sitwasyon eh? Ang muna pinaka-latest ng development action, Eric, according kay PCO Secretary Martin Andanara, Oo. kasi by Monday, kuno ma-file sang COC si President Duterte Oo. for Vice President sa 2022 elections. Ay na, ano, hindi man ta si Lingabi nga manog pakot, no? Pero basi ining sobra bala nila ni nga palain na, kag hindi man nagrumatawag mga labugay, ah. Ini mga palain-lain pagkablo kambyo bala nila sa ilang nga grupo-grupo ni. Basi masaluli bala mabilim sa tabtaban bala sa mga oposisyon now. Dapat No, kapiyar ka, no? Correct, Action Eric. Basi bala maglingan ulo sa taong inano ni sila man to sila man gabi ng guwana, ito sila anom lang niyaw. Dito na lang to sa Piako kay Ping Lacson kag Soto na lang ta. Alas ka sa barangay tango. Hindi gani, kuha na lang ta. Robredo na lang ta kag Kiko, ah. Kita niya to, ilan na tanan niya ako. Ano ni nga drama. Kasadya, no? Ito, hindi siya drama. Daw nobela, Action Eric. Daw tila nobela? Telenovela na sa Lunes, may panibago na naman nga edisyon. Ay na, no? May another part naman sang sining nga series. Tiga magamuni nga dalagan sang politika sa Pilipinas kag sa masunod nga adlaw. Lunes sa mapile, no, Vice President? Lunes, according kay Andanara. Di ko magamuna bala mag-gauge ba bala Dale? Nga may hindi gidya pag-ijidan between sa amay kag sa bata mo. Correct ka. No? Bantayan sa Lunes kay base bala lawag-lawag lang kag hindi man tuod. Na namo nang bantayan na. Basi ko kon medyo shock lang to ni Presidente Digong. Malay mo sa Lunes makambyo naman si Sara. Pwede na? Pwede naman si Alibawa si Sara bibi nga madaga ko presidente at tapos si Bongbong yan nag-withdraw sa pagka-presidente, nag-vice president, pwede, no? Pwede. Kay si Sara, may isa sila kakandidato sa lakas MD nga nag-file for president. Hindi man pwede nga si Sara, nakapare sa vice president, hindi man siya pwede mag-vice president kay Bongo, eh. Hindi ba si Bongo si Sara, doon subong mayang relasyon, no? Lain ang ilang partido action, Eric. Ganun kayo sa una daw, wala sa si Diana, ini mo? Pero sila, parehas sila nga maninay sa kasal. Gani. Man balanta na galing sa ang katapusan sa 15 Del. Sa 15 sa Lunes. Sa Lunes may pwede pa na, no? Pwede pa. So butchiringon sa Lunes may posible may matabo pa. Kung taga sa Lunes ang muna yung final. Kaya pagka November 16, hindi na pwede. Sadya, no? Wala dapat sang election kay kung ang final sa Lunes, ang muna ng mga official candidate kung baga nga malakip ang ilas ning ngalan sa balota action Eric maglawas abi sa i-declare nga mga nuisance candidates sa Comelec National. Magamuni ang twist sang balita bala sa sa pamulitika de sigurado ko sa semana ni sa kuan ni mitingan sa mga alkalde, sa mga congressman, sa mga gobernador kung sinupdan nila. Malingin urogin nila mo. Kami may mga official action Eric na vocal niya sa sining nga mga suportahan nga subong pa lang ako niya suportahan pero may ara pa sa mga incumbent officials nga wala pa bala sang stand pagit kung sino ang ila sining nga suportahan kaya man gani nagakambyo kita mo iba sa una kasi kita sararan di karon kay si Sara nagran na gid manggal kay Vice President sigurado ko ang gambal siya kagad kasigitan siya na ya masuporta ka na kay Sara di ba correct grabe no. Galingin man at na ang ulo katawa sila mo. Gani man ano siya. Sa social media kay amo na mga tweets subong sa filing sang COC kada may substitution kay withdrawal. Hindi mo man pwede masili nga package deal. To kalayo mo i-package deal ba no?
Tikal ba dayon Duterte versus Duterte Grabe, no? versus Soto kag Doc Willie Ong. Ti sadya gini mag-debate actually kung matigayon mo. Tadya. So wala man tayo ti diri sa may syudad sa Bacolod so far do ka linong di actionary ka. Wala isang withdrawal as of today, Saturday, diri sa may Comelec Bacolod for local election. Ang balantayan talaga diri sa local, sa mga development diri sa Ulihi, sa dason nga mga sinimana, after matapos na November 15, dito na mabalaan ko na nung huni sa mga alkalde, sa mga congressman, sa mga gobernador kung sinopdan nila. Kag mga kapitan. Mga kapitan niya, madala, andiya sa kwan lang niya, sa national bling nga eksena, bla. Kaya daw wala sila pilian mo. Bong kung mag-upod man niya mag-isa man niya si Marcos kag si Sara. Ate amo na si Duterte manlagang vice president si Bongo sumunti nag-final president. Amo na bla no? Correct. Sigurado ka ba ma-meeting na ang mga mga alkalde, mga mayor, mga congressman, gobernador. Do malaktagin niyaw. Laptagin ng ramag ni. Laptagin ng tinais ng mga muni. Laptagin niya ang suportahan sa mga incumbent officials actionary. Kamo na, ang talato ng Lunes nga daw kay manang katapusan, no? Nga allowed nga time mga adlaw para sa substitution. May mga analysis paralysis nga dili nga niya. Bintahan ni subong sa kwan sa opposition. Kay do ang ilaya do ang ila dalagan do tadlong. Ari liko. Ari do liko ang do di presidente. Kasadya no sige. Pero actionary kamo niya ti sa bahay niya sang Robredo Kiko ti amo man palag actionary ka kun naka-file niya sang COC ti amo na ya. Wala niya sa mga pagbago pagdikwat sila sa mga line up na sa mga withdrawal nga tawaga. Pero hindi naman ibag-o sa atong diring substitution yung natawag kay mga last nga may elections na tabo man na. Kumbaga repeat lang kumbaga part 2 naman actionary depende na sa tawo kung ano ang nasining paghangop kag pagbaton man no sining nagakatabo nga mga substitution sa mga kandidato sa national nga posisyon actionary no. So kita mong chat group ta. Check ko bet. Basta kawan blasada wala ato chat group lada sa chat group ta. Ayo no. Dili amo no. Pagka isang official statement si Bongo no kung nga nag-decide siya nga mapapili ano ni? Wala pa siya kapag official statement, no? Wala pa. Wala pa kung nga nagtulod si Action Derek. Nga nagtulagan sa presidente. Mas siya nga ti, simple man nagtulod sa ako na si Presidente Rodrigo Duterte. Kaya wala matawa ang magwa kung madayangin man sa Lunes. Go Duterte. Wala man siguro dapat i-kwan ko isagang da. Ti gisugo ko ni kwan mo ni Presidente, lagang ko Presidente man ti, wa ko mimo. Yung ginupdan niya gani. Namo na bla. Ay, kasi sige lang Lato na sa dasong si Bana. Kumbaga, go Duterte ng tandem kung matigayan ang Suneric sa Lunes ng adlaw, no? Nabanggit. So, mula, ate, kamo bahala binag-binag actioneric sa ato sa mga ka-aksyon. Ilabi na, no, sa mga taga-syudad sa Bacolod, kag iba man nga lugar sa pungsod Pilipinas. Gainit-init ang sitwasyon sa Intramuros, pero dito sa mga syudad sa Bacolod, nagatulot-talit si actioneric ang aton sining sitwasyon. Kag subong mo ito, notice mo damo, atawot sa mga more actioneric, same kita sa observation. Di magluwas nga subong, iban na nagapila sa mga ATM, kay subong iban payday actionary ka. Okay. Subong payday, nagabutang payroll, at iba si Juna, no, nga magbayad sa mga utang, kay mga grocery. Okay. Ang mga subong ati, damo ang tawo nga makitaan sa mga downtown, kag ma-experiensyahan ang moderate to heavy traffic actionary, especially sa siling mga tiniona. Kag kayo na, dira mga alas 2 oras sa hapon, dira sa may east area, grabe na traffic actionary, kamo na nga ginamana sa traffic enforcers sa Bacolod Traffic Authority Office. Diri sa may Gatuslao, Burgos,
patay diri ang traffic lights action Eric wa diri nagafunction. Oo. Dagdag cost man na sa moderate to heavy traffic diri sa may 888 nga mall action Eric. Kaya na nagtutawhay na ang tinatalitsi naguntat gusto mo do nagabalik-balik naman action Eric sa sining mga tiniaw naman ang atin mabulbugnaw ang atong sining panyempo sa buong Sabado sang hapon action Eric. Mga 5:30 pa lang pero dulo na action Eric ang atong sining kalangitan. Do lasot na wala siya na sang kagabihon ang panyempo pero 5:30 pa lang sa buong hapon action Eric. Pati sa buong gani ang atong sining panyempo ulan-ulan hawag atong sining mga motorista ati ang iba diri nagapahiga-higa na kay wala nang kapreparara. Wala dala sa mga raincoat, wala dala sa kalaksyon Eric. Kagati mo ng safety man. Ang ida sinigi na prioritize action Eric. Hilabi ng butlay kung magbiyahe nga nakamotora nga nagaulan-ulan plus dan nagpagida ang dala nun action Eric. No? So na-mention ta natin diri sa may Comelec Bacolod so Friday wala diri sa mga updates sa development action Eric. Kagati by Mandaya hulto naton ang mangin sitwasyon diri sa may syudad, especially dito sa may national nga fighting or substitution action Erika. So far, ang atong sining kapulisan, di pa, natamang nagalibot sa sining kapulisan dito sa may downtown area action Erika. Kag subong damo diri, nagahulat ng mga pasahero sa may downtown action Eric. Butok? Oo, dapat sa heroes mong? Nagaginoto ka. Ang matambal mga minors, bawal sa kaya pa ng minors, basi nagpabakuna to action Erika. Basi. Ang mga kay 12 to 17, as long as mapabakuna kaya pasudon ka man niya sang security. Na may pakita ka dira ID, kag confirmation nga nag-register ka online, kag may schedule ka for COVID-19 vaccination. Ilabi na sa Robinson, Ayala, kag SM, mabon siyang tatlo ka mall nga mayara sang minor or COVID-19 vaccination para sa mga middle de edad action Erika. Dito gay ang patrol may katuan rin sa kaya ang may mga mga preso wala na to person deprived liberty action Erika. May mga parol silang lights on dito sa sang circumferential road. Amo ning himo mga parol himo sa mga preso. So last size subong gabi pati gayon na ang lights on. Sige, basta makakuha ka karon na video karon. Ibigay ka rin nag-unulan kung matayan ang programa. Bali kay lahi man na mag-switch on ka nga basi ka ulan man ka makuryente. So ibigay check natin kung madayan ang programa action Erika. Kay iyan ka mga preso inubrahan ang ini nga mga parol na lights on karon dira sa may circumferential road action Erika. So far man yung report sa patrol nga bidala natin ginadurong sinyasang DTX 500. Isa. Dabog salamat aksyon na Dale Lazar reporting live gikan sa Patrol 2 sa atong sining crosswind patrol sitwasyon sa Bacolod. Damo pa sa salakyan nga biyahe. Gutok ang aton dalanon, gutok man ang mga salakyan di pasahero kon pasahero ang paghahambalan. Ay puwerte no. Sige yapon ang tiri-tiri sang ulan diri sa syudad sang Bacolod. Balikan tala karon sa Action Dale pag may time kita diri sa inyo palatuntunan. Oy, by the way, gali, congratulations sa bagong set of officers bago na pilian nga mga opisyales, officers sa Bacolod Eagles Club Bacolod year 2021-22. So sa tanan nga mga bagong officers sa Bacolod Eagles Club for year 2021-22, congratulations sa inyo. Ang napilian diring presidente si Kuya Ayan Galimba, ang vice president si Kuya Major Nads Salapante,
Ang sekretary si Kuya Doc Linon Iscoton. Ang treasurer si Kuya Darrell de la Cruz, auditor si Kuya Chris Ray Talisay, PIO si Kuya Rodin Ledesma, protocol officer si Kuya J. Machado, ang peace officer si Kuya Mali Oxenio, Rolly Marduccio, si Kuya Rene Venancio, care chairman Kuya Mike Miranda, ang tribunal Grievance Committee si Kuya Dennis Burden kag si Kuya Jules Bityo. Ang mga board of directors napilian si Kuya Bimbo Labides, Kuya kay dog kuani Kuya Gano Himera, Kuya Randy James Rojo, si Kuya Mark Efren, kag si Kuya Paul Tang. Ang assemblyman si Kuya Kerwins, si Kuya Paul Tang, ang alternate si Kuya Cap Biboyap, kag Kuya Romer Rojo. So congratulations sa Bacolod Eagles Club new officers for 2021-22. Antes ko malipat, mayong hapon nila kay SB member Jimmy Don Plaza sang Moises Padilla. Happy birthday sa kay Maricel Siliadora. Maricel Siliadora, happy birthday. Halin kay Maylin, kagalin kay Mitring, nga listener man sa Aksyon Radio. Ay, birthday. Temprano pa. Pagbalik naton, report lagi ka sa ato sini nga mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang, sa ato importante nga mga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tingkulugan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo kanto? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon.
Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon Aksyon Radio
Balik na rin sa ato kapagpalaga. This time, i-check na ang mga report na gikan sa ato sila nga mga patrol unit reporters. Mayong hapon din kang may napamonitor sa mga membros ng Operation Tulong Task Group. Mga OTTG naton bla. Ga monitor gid sa aton karon nga hapon. O sa kay Kuya Romrom Rohoda. Mayong hapon dira. Drive safely ha. Ang mata sa monobela. Ang kamot sa kambyada. Ang tiil ara sa gasolina. Si Kuya Romrom Roho. Ayos. Sige. Ari na si Action Art may hapon. Mga update balita gikan sa New Government Center. Line number 1, Action Art may hapon. Grabing tiyempo mo daw ginakunos lang Action Eric. Amo man sa Ulano, bagulang ginagtulutahaw. Gani? Diri sa area ko. Pero anyway, ang balita, subong damo ang vaccination teams ang Bacolod, mga vaccinators. Especially ang ginayutilay sa pagkadto sa mga purok kag sa mga barangay. Nga mo ni nag-vaccine massive vaccination drive sa City Government of Bacolod. Right after nga may ara Action Eric mo sa mga volunteers, bala mga nursing students kag medicine students sa pila ka mabulutuan nga nag-volunteer nga magbulig iya sa EOC para sa among programa. Ang isa pagid diri nga nagbulig sulod kay Executive Director M.Ang sang EOC, amo ini ang mga naga-duty ng medical staff sadto sa mga ginbuksan bala kag gingamit sa city na isolation kag quarantine facilities. Ang kabilugan kundi damo kita nagigad mga gingamit ring mga quarantine facilities. Siradaan ang ibang reaction Eric. Amo ning resulta nga out of the mga 19 daw 8 na lang na bilin doon sigit ang ginsira kay kumo nagdubo naman ang cases diri sa Bacolod City. Diri kay ang ini nga mga medical staff amo subong ang nagapatigayon sa vaccination drive sa City Government of Bacolod. Galing daw lang ala nagtiyempo mo ang tigog ang grupo batita ng Saxon Firing Line. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action ni Action at tayo po na sa balita o na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Art tayo po. Bantayan nyo na karon sa Action Firing Line, Action Brian. Ang dugang nga mga update gikan sa New Government Center. Alin sa report ni Action Art tayo po. Sa luwat na report ni Action Alvin Graba. Gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Line 2, Action Alvin may hapon. Maayong hapon sa imo Action Eric, patay na sang nasapuan kahapon ang ginabulubanta 6 tubtub 7 ka bulan nga lapsag sa basurahan sang Hacienda Dait Barangay Concepcion sa syudad sang Talisay. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Executive Master Sergeant Reginaldo Suelto, ang newly born female baby nasapuan sang isa ka security guard sang Talisay City Dam site nga ginputos pa sa eco bag, ginbutang sa sulod sang karton kag ginhigot sang plastic straw. Dugang pa ni Suelto, sang ila ginusisa ang lawas ng biktima, nagapabilin pa ang umbilical cord sini kag wala na sang kabuhi. Gilayon nga gindala ang biktima sa Talisay City Health Office antes gindala sa Manapla Funeral Home sa syudad sang Silay agud ipa idalom sa post-mortem ukon autopsy examination. Nagapanawagan man si Suelto sa posible iloy sang lapsag nga magpakikita sa ila agud mahibaluan ang matuod nga hitabo kag para matagaan sa formal nga lubong ang biktima. Ari ang pahayag ni Police Executive Master Sergeant Suelto. Sang i-dump na nila tani, may nakita silang karton nakatayad sang straw. Amo to nga gin-verify nila kag nakita nila nga may unod man nga eco bag, nakaputo sang eco bag. Kasulod sang karton. Pagbukas nila sang eco bag, kag dito nila nakita ang bata. Actually, ang bata, bago pa siya nga na bunag bala, iti ara pa iya pusod.
Pero wala na niya sang kabuhi. So, amo to nga nag-report sila dayon sa aton opisina, kag ginkaduan ang area amo to nga ang bata gindala ta sa City Health diri sa Talisay man, kag na-confirm ta nga wala na gid sang kabuhi ang bata. Kag at the same time ginpabalo man ang DSWD sang Talisay, iti temporarily sila na ang ma-discharge anay. Ang aton investigasyon continue gyapon kung sino ang nanay sang bata. Ilan na ni ka bulan ang ining newly born female baby? Hindi man ko kay hindi man ta expert sang ubigay niya. Pero ang taon na mo sang bata, mga 7 months siguro or 6 months sa muna. Di ba si premature bla? Bigado mangguro ang iloy. Tapos muna bla, may mga government agency man nga pwede yata ni mapalapitan para mabuligan man bala na matagaan man si bibi sang nami bala nga paglubong bala. Kasi may panawagan ka man sir sa ginikanan sining newly born female baby. Ang panawagan ta nga ang iloy sang ina nga bata tani konsensya man sa bala, kag tandugon man ang iyang tagitusoon nga makadtulan sa Talisay Police Station kag maistorya sa amon, pagti wala man takabalo sang sitwasyon, kung makonsensya sa magadtulan to siya sa Talisay Police Station sa investigation section sa amon nga Chief of Police para mapastar niya ang sitwasyon, dira ta mabalaan kung ano ang sitwasyon nga nahimo yan na sa iya bata. Ang pahayag ni Police Executive Master Sergeant Suelto. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. May hapon nira sa kay Alfred Libuon, kag kay Belly Malakad, amo man kay Pidang, alina kay Mitring, kag kay Maylin ang panamyaw. Balik kita, pagkatapos lang sa tusin importante, dugang pa nga mga pahibalo. TTX 500. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga kumitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager, ingalan niya na.
Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insailo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, nakadamo din ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nakadamo din nagtamo dito. So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio. Sa bandang presentation, liwat ini magatakop, balik ini sa Lunes. Ato sini nga mapatrol la unit reporter si Action Garpalagay karon kahapon ako kay Action Alvin Graba, kay Action Art Hupon, Action Dale Salazar, ato nga pilotos patrol to si Action Papang Nixon Tahom. Ato sa technical partner diri sa studio ay broadcast engineer Oliver Pason,
Backup din sa itong IT expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talong Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kala ni Loverboy Action Marlon Hinebaya, ang inyong regularang korman sa Siriga Palatuntunan Talos na Kodo Triporario, pero kita karon na 9:30 to 11 Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbago na kasiring salamat gid sa inyong pagpapati. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.